Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pizza 31 na. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Enero tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw. Porte ang lumaptang balita bangod sining pagkumpirmar sang Departamento sang Ikaayong Lawas ang unang nga kaso sang 2019 Nobel coronavirus sa pungsod Pilipinas. Purte dayon ang huding-huding tawganay dire text pakadto dire sa bilog nga kalibutan basta may mga Pinoy. Purte ang pinulaway kagabi sa tinawganay bangod sining ginpalayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga nagpositibo sa among kagaw ang 38 anyos nga babae gikan sa Wuhan City sa pungsod China kay nagwa sa testing sa laboratorio sa Australia nga positibo sa coronavirus ang among pasyente. Nagabot dire sa pungsod Pilipinas halin sa Wuhan, China, kag nag-agi sa Hong Kong sa tong Enero 21. Nagpakonsulta ang pasyente sa isa ka hospital sang gobyerno pagkatapos nga nag-ubo ini siya. Siling sang Departamento sang Ikaayong Lawas na admit ining Chinese nga babae sa among hospital sang Enero 25. Bangod sining balita, porte, hindi kita mag-overreact. Grabe ang iban nga mga reaksyon. Ang iban nga mga call center, kagabi pa lang nagpalayag na sila mga empleyado nga kinalan, sok-sok na sila. Sining face mask bala. Nga tabon bala sa ila da guya o kon sa ila ilong. Pagkatapos, ang pila kabulutuan nagpalayag nga magbakal man sang among mask nga ni. Likawan, suno sa report ang pag-upod sa pagtilipon-tipon, grupo-grupo, galing na tabuan nga Bacolod Jat subong. Opening sang Bacolod Jat gid diri sa Bacolod. Bisan ang simbahan gani, kuni may mga ara na sa isa ka parte sang misa, may mga ara na nga masiling nga pare magatagay kamo sa pagidayet. Ang iban gaksanay, ang iban ti gakamustahanay, ga biso-biso ang iban, ti siling sang pila naton ka mga lidere sa simbahan kag pilaman ka mga siktalik kawan anay ina. Porte mo, ang reaksyon niya, porte, wala kita nagasiling nga hindi kita dapat mag-amlig. Wala kita nagasiling nga hindi kita maghalong. Pero hindi taman pagpataman. Hindi kita magpadala sa mga mensahe sa social media ato balang daw grabe na gid ato balang daw katumba na ang mga Pinoy bangod sining coronavirus. Isa pa lang gani ang nakita sa Departamento sang Ikaayong Lawas, matiyag ko ang bilog nga Pilipinas do umuyogid bangod sang portable. Grabe ning social media, text kag iban pa, dugangan pa sang mga fake news, dugangan pa sang iban nga porte kung magdugang-dugang sa balita. Hindi naman siya. Ato lang daw, ga-enjoy pa sila ya. Ga-enjoy pamahog nga portigid ang igo sa coronavirus na sobrahan sa piktos. Hindi nyo man pagpatami. Hindi nyo pagpangamuyo nga maglapta pagid ining kagaw dire sa pungsod Pilipinas. Ang malain sinabla nga hagad ka padala sang text message, social media, hagad mo da arang ka nga daw grabe na gid.
wala man naton giya pangamuyo, base kon buwas damlag, una ikaw, nga maigo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Nanawagan ng palasyo ang Malacanang sa publiko, hindi magpanik. Kalma lang. Bangod sang isa palang kakaso nga kumpirmado nga may ara sang 2019 novel coronavirus sa pungsod Pilipinas. Siling ni Presidential Communication Secretary Martin Andanar kahapon, on top sang sitwasyon ang gobyerno.
labi na ang departamento sang ikaayong lawas. Subong ang tanan nga pursa sang departamento sang ikaayong lawas, research, law enforcement agencies, sige ang ilang pagbiduligay agod nga matapna ining posible paglapta sang kagaw. Magluwas ini, padayon man ang koordinasyon kag kolaborasyon sang departamento sang ikaayong lawas sa health kag research authorities. Diin ini, padayon ang ilang pagpakigangot sa Australia, Japan, China, kung paano tapnaon pakigawayan ining kagaw nga ni. Siling ni Andanar, ang tanan-tanan himuon sang pungsod Pilipinas para lang nga hindi maglapta ining balatian. Suno sa report sa karon ang tanan-tanan nga ahensya sang gobyerno. Labi na gid ang customs, immigration, ang pagkwarentina sang tanan-tanan nga mahimo magsulod diri sa pungsod Pilipinas. Nagapakigangot man kita sa mga otoridad sang China sa posible pagpapauli sa mga OFW kung kinahanglan gid. May ara man kita coronavirus hotline para nga magbulig sa mga OFW kag iban pa nga Pinoy nga nagapungso o nagatinir sa pungsod China para nga mapunggan ining paglapta sang kagaw ining virus nga ni. Pero labi kag labaw sa tanan siling ni Andanar kinahanglan ang proper hygiene gid. Agod nga malikaw kita sa among kagaw o kon ining natawag sintomas ang NCOV. Suno sa report sa karon, ginapakalma ang pumuluyo samtang wala man nagapabaya ang gobyerno. Ang tanan himuon, ang bilog nga kalibutan subong nagainangot-angot na, nagapakig-angot na, ginatun-an na, ginapakig-awayan kung paano matapna ining paglaptas ang kagaw nga ni. Nga nangalapkap na sa bilog nga kalibutan. Nagligad ti medyo safe kaayo ang pungsod Pilipinas. Subong, medyo daw inukay lang kita bangod sining konfirmasyon sang departamento sang ikaayong lawas sa isa kanangin positibo sang coronavirus kag ari dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita
ta magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kang Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 51, may mga pamangkot bangod sining balita bla nga isa naman biktima sang salvage, may gapos, patay, linutang ara dira sa barangay Kabog, kag may ara pa ginsulat, may mga bulto sang Siabo. Ang buot silingon kon sabton tang pamangkot niya amunan niya ang padayon nga palayag ni Espinido. Tindi ko kasabat sina ang inyo aligasyon palang ina, wala pataton masiguro kung bala kahimuan ini ni Espinido, kiti wala magita pa matuod base ini nasapuan niya may gapos kag ginlutang tuod gibutang-butangan siyang placard kag Siabo, base bala nga ginagamit lang sa pilaman ka sindikato, base ang pagpatay sa iya personal, ang pagpatay sa iya base kon may angot man sa negosyo, may angot sa utang, kag iban pa. Kag wala man naton ginadiskwento ang posibilidad nga base husto man ang inyo sini pila ka mga ginpalayag diri kag palamangkutanon. Pero wala ako yan nagalumpat sa konklusyon. Ginasabat ko lang ang inyo sini pamangkot kung bala ini siya biktima na sa ginatawag naton paandam sang kapulisan nga dapat maguntat na o kon madisgrasya. Inaya subject pa sa investigasyon kay wala pa kita sang pamatuod. Kaya nasapuan ini siya, ining isa ka tao nga ni, may gapos, patay, may agis ang lutang, may placards pa, kag may bulto pa sang Siabo. So hindi naton masabat rekta ang inyo pamangkot. Kay ini lunsay pamalang aligasyon. Hindi magita ka tudlo ni bisan sino. Hindi magita ka pasimangod ni bisan kay sino. Kay ilaya may ngalan gid mo, nya ba si amo na ning pandam ni Espinido, ti hindi ko na masabat. Kay ina ang inyo lunsay pamalang aligasyon. Kag wala pa naton makuha ang investigasyon sa kapulisan. Karon nga adlaw posible may mga pila na ka investigasyon ngay moon ang suko kag makakuha na kita sa bisan partial lang nga investigasyon kung ano gid ang kabangdanan sining pagpatay nga ni gingapos ginlutang kag posible ginbilin ang bangkay dira sa barangay Kabog. Amo ina may mga basiyo sang armas wala pa maestablisar
kung ano nga mga armas ang gingamit sa pagpatay sining isa naman katao kaginbilin dira o posible dira ginpatay sa barangay Kabog. Kay porting pamangkot mo. Porte ang espekulasyon. Ang inyo ya espekulasyon ina. Inasabat ko lang ang inyo sini nga mga espekulasyon kag mga aligasyon. Sana siling ko, hindi kita magkumpirmar kung bala ining pangduha-duha kag ining inyo ginatawag diri kag ginatext kumpirmado. No, wala ko nagakonfirm na ginahulat naton ang investigasyon sa ngaton kapulisan kung anano gid ang kabangdanan sinong responsable sining paggapos kag pagpatay sang isa naman kapersonalidad dira sa barangay Kabog. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasin banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Philippine Standard Time Lasay 58 na. Ginapakilala ang bagong herbal supplement ining Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini
nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan, isa ni kakapsula nga 7 kasangkap gintingob. Amo ining turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amargoso. Dako ang mabulig sini sa pagpanubo sang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, kag iban pa. Amo ina nga ang kulang ginadugangan niya. Kung kulang ikaw sang vitamin A, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan niya. Amo na siling naton ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal na ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 59 na standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato, Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod.